Ginuig na ang panawagan sang rider groups sa Iloilo City nga mahatagan sila sang prangkisa. Apa nga atubtub subong, wala pa ini nagtupa. Hibaloon ta sa ikaduwa nga ugnat sa akon Tatak Ratsada Report. Tuig 2019, ginlunsar ang pilot program nga nagapahanugot sa motorcycle taxi nga mag-operate bilang vehicle for hire. Ginpatuman ini sa Metro Manila kag pila ka highly urbanized city sa pungsod. Apang wala diri malakip ang Iloilo City. Makapila ka beses sa ginpalawig ang programa kag natapos lang sa 2024. Apang wala sa gihapon sang national law sa paglegalize sa mga riders. May paglaom pa bala ang mga rider sa syudad sang Iloilo. Sang nagpadala sang sulatang founder sang isa ka rider group nga si Chris sa Iloilo City LGU. Ginhingyo sang grupo nga malegalize ang ila operasyon. Apang tub-tub kuno subong, wala sang mihura ang ila panawagan. Ginangyo ko lang sa city government or sa mga local government naton or sa mga national agencies naton, LTO, why don't you give us a chance nga ma-prove namon ang kagalingon namon nga mas nami kung damo kita damo choices. Isa sa mga nagapamalabag sa paglegalize sa motorcycle taxi, amo ang mga taxi driver. Ginakabalakan sa mga ini nga maghina pagid ang ila kita kung mahataga na prangkisang motor taxis. Ang pasayro matunga na, kundi matunga pati mabuhina na nga mo nga kita kadadlaw. Amo ba nga te, way pagawa magbalik ang gasolina gid sa ano. Medyo sapnot kaya nagsaka pa ganun. Ang pwersa sang taxi operators ay natuloy isa sa rason sa mga rider nga hindi sila mahatagan sang prangkisa. Patag sang chairman sang Committee on Transportation sang Iloilo City Council, wala sa ila poder ang paghatag sang prangkisa. Sakop lang sang Iloilo City LGU base sa Local Government Code ang prangkisa sa mga tricycle. Kisabi nila nga hindi na lang mag-initiate ang lokal na pangaluhan nga kami manguna para maka-operate sila diri. Hindi pwede nga magpasar kami sa ordinansa nga maglapaw sa national law nga gambal nga bawal gid sila. We need to have that data that would support. That's why panawagan kita inventaryo kung pila ni sila, and we hope also to see the demand level. June 2024, sang ginaprubahan sang Kamara sa third and final reading ang House Bill 10424 o kunang Motorcycle for Hire Act. Apang kasubong nga nagtulog ini sa Senado. Marso 12 subong nga tuig, nagpagwa sa Department Order ang Department of Transportation bilang unang nga proseso sa paglegalize ang motor taxis. Ginahulat na lang ang Memorandum Circular halin sa Central Office agud masugura na ang legalization process. Ginpahat-pahat no kung ano ang mga obligasyon sa taga-ahensya, ano ang mga proseso nga dapat ubrahon, qualifications sang aton nga mga stakeholders. Wala kami sang timeline no kung saan maabot ang memorandum circular, but usually when the circular is signed by the board, may ara na publication requirement. Tubtob nga wala pa sang permanente nga layi. Magapabilin nga magarisgo ang mga rider sa pagbiyahe. Agud may madala lang nga kita sa ila pamilya. Upod Kermel Porquia, Kim Salinas, ang naga Ratsada.